komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Sabado, pitsa 5 na bulan sa Disyembre tuig 2020. Uy, 20 ka adlaw naman ang nabilin, Paskwa na naman, 27 dias na lang ang nabilin sa tuig 2020, saylo na kita sa tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sa Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapaguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, dugang nga kapulisan para sa simbang gabi sa police visibility ginahulat sa Bacolod City Police Office halin sa EOC. Bacolod City Administrator Imang ginkalipay ang positibo nga sabat sa mga BPO nga kompanya sa apelasyon nga hindi magpatigayon sa face-to-face nga Christmas party. Pulis sa Nokpo nga nagpositibo sa COVID-19 nagdangat na sa 37. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Nagakasubo ko ng palasyo sa Malacanang ngayara sa 3.8 milyones ka mga Pinoy ang wala sang trabaho. Base sa report sang Philippine Statistics Authority, 3.8 milyones ang wala sang trabaho sa tong Oktubre. Pero mas manubo sa 4.6 milyones nga na-record sa tong Hulyo. Suno kay Presidential Spokesman Harry Roque, apisar nga nagdubo ang kadamuon kasubo sa gyapon ang balita bangod madamo pa sa mga Pinoy ang wala sang palangabuyan. Ini ang rason kung nga ginhimo nga advokasya nga buksan ang turismo sa tunga sang pandemya sang COVID-19. Suno kay Roque, kinanglan na nga buhion ang ekonomiya para makapangita sang palangabuyan ang mga Pilipino basta halungan lamang ang kabuhi. Isa na dire ang pagsoksok sang face mask, face shield, pagugas ng kamot kag physical distancing. Hindi malipod, milyones ang nadulaan trabaho. Madamo sa mga negosyo ang nagsirira, ang iban temporaryo, ang iban permanente na. Perdido ang mga negosyo. Wala sang tao nga nagasulod. Kung may magsulod gid man, limitado. May ara 10%, bisan sa simbahan, may ara 50%, may ara 75%, amo ina ang nagakatabo. Bangod sini, ang magagmay nga negosyante nagsirira. Wala pa sang kasiguruhan kung makabalik ang ila operasyon. Diri sa Bacolod, kag iban nga probinsya, madamo sa mga hotel kag dalagko nga negosyo ang nagsira. Ang iban temporaryo, ang iban permanente, bangod ginbayran na ang mga trabahante. Kung bayran mo ng trabahante ang botsilingon, madamo na ang mawad-an trabaho. Abot yung ibayran mo, budlay na magbalik. Kung magbalik man, wala na kasiguruhan nga ining ginpahalin nga mga empleyado makabalik pa sa ila trabaho. Amo ini ang dulot sang COVID-19. Dihamak ang nawad-an trabaho.
kag sigurado madamo ang ginagutom. Amo inang matuod nga senaryo sa kabukusan sang pungsod Pilipinas. Isa pa, ginabayo kita sang kalamidad, may COVID-19 na, may bagyo pa. Wala pa makatibawas ang aton mga kauturan sa isa ka bagyo, sudlan ka naman another bagyo, sampawan ka sang another bagyo, gutom, wala puluyan, amo ini. Ang karon nagakatabo sa pungsod Pilipinas. Masubo, batyagon, ang pila naton ka mga utod ka panghakroy na. Labi na gid sa mga lugar nga mataas ang pagpaandam sa kwarentina, porte, hindi na makatrabaho, hindi na makalagaw, ang mga remedyo general, gutom na. Kadumdong kamutong hindi pwede kabiyahe, ang mga sakyan, di pasahero, taxi, tricycle, porte to nga gutom. Madamo sang aton mga kauturan, ang aton sinin na interview sa pila kabulan nga wala biyahe. Antos gid ang isa ka tricycle driver, sila niya sa ako niya, "Sir, ang kabataan ko, gintipon ko na. Kaginambalan na, pila kabulan kung magsigi ini. Tulutunan naton nga tunlon ang kanon nga wala sudan. Tunan naton nga magsudan asin. Tunan naton nga magsudan mi ano lang nga ara sa ugsaran. Nya masubo ga tulo nya luha ko, magtulok sa kabataan ko. Natural ang kabataan niya mangita na pagkaon, wala na kabalo ang bata kung imol ka o kung manggaran ka. Sa pinsar nila yan, amay iloy ka, makahatag ikaw, sa maayo nga pagkaon, nga ila ginapagita. Maluoy ka sa mga tricycle driver, sila niya gatulok lako sa kabataan ko, gatubod ang luha ko. Perti kasakit niya ba tiyagon? Mailang amak mo nga, kung kaisa niya, kung may ara kada utan-utan sa palibot, amo na, butaan mo lang asin, okay na, pahigop sa kabataan. Kung kaisa, kung kabuson ka pa, sang bugas, linugaw. Mayo pa niya linugaw, ulo asinan mo o kalamayan mo, mabato pang kabataan. Amo ng sitwasyon, nabi niyo lahog-lahog. Ang iban niya nga may kulukwarta, hindi nila ini mabatyagan. Pero sa pila naton ka mga utod nga nawad-an trabaho, ang mga driver sa taxi, puwerte nga panghakroy. Nya wala man kami ka salapo sa amo sini nga panahon. Nga puwerte gid. Gutom. Wala ka man kuwaan, makahulam ka kisa, makahulam ka makadua, hindi ka na pagpahulamon pa. Tikadto ka sa mga tag-iya sa salakyan, ang rason niya wala ka pa gani kaimpas. Naguntlat lang ang biyahe, gatangkas pang utang mo. Ang remittance mo kulang adlaw-adlaw. Tinatural mo lang ina, kaya nantawab lang biyahe. Isa hindi ka makabatak. Ti alang-alang mo na nga hindi ibakal bugas ang sulusubrada, kagsudan para ipakaod sa pamilya mo. Ang remittance mo kulang. Nagsampaw-sampaw, ti kung magulam ka, natulok ka sa tag-iya niyo. Ang imo utang diyo. Adlaw-adlaw ang ginremit mo, kulang, nagsinampaw ang utang mo. Amo nang nagakatabo. Budlay po sakit-sakit matyagon. Kaya manti kung magsakay ka sa taxi, magsakay ka sa tricycle, tricycad, gapulo pamangkot ka man mo kung kamustang kaimtangan. Sus, puertigid. Maluoy ka sa pila naton ka mga kauturan. Galing ang Pinoy ang mabato mo. Ang butsilingon, bisan paano ka pangaraskas, basta mabuhi. Pero nami kung tani, kung daw inabalang may ligwa-ligwa man yutay, bisan paano. Amo ini ang halit, ang nagakatabo subong sa pungsod, Pilipinas. Tinasubuan ko nung Malacanang, ti wala ta mahimo sini. Ang utang naton, sobra na 10 trilyones ang utang sang pungsod, Pilipinas. Puerte, no? Paano kita makatibawas? Galing ang Pinoy, sige lang, nagalaom ang Pinoy nga sa bulan sa Disyembre, makabutang sa lamisa bisan paano. Galaom gyapon ang Pinoy kapag bukas ang 2021, base pa man lang, base ha, makatibawas. Kabay pa.
Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:10 na morning na sa Bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Sabado subong wala opisina. Kamusta na mga merkado naton? Sigurado ako sini nga mga tinion madamo na ang nagapangumpra sa mga merkado. Libertad ka man, Burgos man, Central Market ka man, Palapala ka man. Ang Central Market daw adlaw nagabugtaw, ang kagahon lang ang Libertad kag Burgos, mga Palapala of course. Kamusta na ang aton mga driver? Kamusta na ang aton sini mga kauturan, mga remedyo general nga aga pa nagabugtaw, ang nagaladlad sa mga baligya nila sa kilid sa mga merkado, manugputo, manugbingka kag iban man. Kamusta ang sitwasyon sa Bacolod? Idulong ina sang aton patrol, damayad ng panahon subong, nag-ulo iskerda na ang mga low pressure area, nagkalatunaw na ang mga low pressure area. Kabay pa, wala na sa kung ano pa nga gumuntang, wala na sa mga weather disturbance, samtang bulan na kita sang Disyembre. Ang pila ka mga sitwasyon nagapanguna nga balita, idulong ina sang aton patrol. Balita sa patrol. Ginaman karon ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, good morning. Subong kagahon ang patrol, liwat naman kita nagalambiyong sa pila ka mga dalanon sa syudad sang Bacolod. Ang dala niya masyado katawhay sa sininga kaagahon. Tigil sa komo subong action na Fred Disyembre, pila ka mga Christmas lights na ang makita ta. Ang barangay 20 action na Fred, ang barangay 17 sa welcome pa lang isang barangay 17 action Fred, may Christmas lights ng ilang arko na ilang taon action na Fred, no? At least kahit paano sa pihak sa pandemya, at least ara gyapon action na Fred, no? Babatyaga na ang espiritu man sige hapon sang Paskwa. Ang iban action na Fred, istoryahanay kung wala may Christmas party, o galing kay iti daw indigid madayon, no? Ang mga Christmas party, sa piyak sining ara gihapon gina-observe ang mga social distancing kag iban pa. Naglabay man kita kag in-action na Fred sa tubang mismo sa police station number 6. Ara gyapon ng mga kabataan, may ara man diri sa tubang at siyang action Fred, may Christmas lights man, no? Ang aton sining nakitaan. At tubang lang gid mismo action na Fred, no? Sang police station number 6. So kahit paano may ara na. Ang nagabaligya sang parol action Fred, may mga display na sa dalan sang Burgos. Sa area sang sa may ubos ba action na Fred, tubang sang Jollibee, may ara man nagabaligya uruunhan, nagabaligya action na Fred sang mga Christmas tree, rather Christmas mga parol bala action na Fred. Amo ni ang mga ginabaligyan labihan tato gabi, di kung kaagahon normally sarado na ni sila, pero at least kahit paano sa mga naobserbaran ta may ara na nagabaligya. Subong sini action Fred, ang pila ka mga taxi and even mga tricycles ang nagaamat-amat naman na biyahe sa sining aga, although pipilaki lamang ang mga salakyan di pasahe ang aton sining nakitaan, nagabiyahe sa sining aga. In fact, ari nakita di reaction of Fred bago lang kita nagpanaog sa area sang Burgos Public Market. Sa siningaga damo naman nagapamalaklon kay bukas na ang kilid kag kilid ang dalan sa may CB Ramos, ara naman nagaplastar na action Fred ang ila sininga kapihan, ara naman nagaplastar ang pila ka mga utan kag baboy. Kilid pa lang ni isang dalan sa along barangay 19 sa tubang man action Fred, may nagabaligya sa mga butong kag palamahon sa sininga agaway lang iban nagadagdag na, o kung rather nagadagdag deliver na sang ila sining mga isda subong kagahon. So at least para may baluan, may sayran man sa ato sining mga kauturan. Dambo isda subong no? Saksyon na Fred. Kaya mayo chimpo Ani mano, na may isang chimpoksyon Fred, baw kabay pa magsigi-sige na ni. Kaya pila ka alaman ginulan kita.
At isubong action Fred kung matangla kita sa langit ang mga kabitunan ara naman action na Fred no at iska pakita kabay pa nga magasigi-sigi na damo subong sang isda I don't know kung pila ang presyo sang isda kay gaamat-amat kita sulod diri sa isdaan agod ibaluon taman kung pila subong ang nagapanguna nga mga presyo sang isda. May ara naman may nakita the reaction of Fred mga kararuton may ara man the reaction of Fred nakita man kita parin kita sa sunod sa kay Mayo damo siya subong display sa compare nagligad Bangros anong mga imo available subong pre Ano bulaw ka kuno bansaw. bansa dagko ni bansa mo atag pila bansa mo 320 320 action na Fred ang bansa ang Bangros ta Bang rosto 100 way galubo. way nagtubo Gataas lang ano ni siya dagat agata. sa may fish cage ni siya, sa dagat na siya, action na Fred, no? Ang available to, may ara kagaliud, ko na sang imong tilapia, pre. Tilapia mo, pila? 180 lang. 180, action na Fred, ang tilapia. Mataan mo ya? Pula, marot. Oo. 180 marot na. Marot, 180, medyo nagtaas marot, no? Medyo, ha? Mahal sumong mahal. Mahal? Mahal subong action na Fred, no? Kay Mayo pa lang na, amo pa lang yung available niya. Pero si Tuloy, nagpakita. Subong, damo si Tuloy. Si Tuloy tagpila subong. Ang Tuloy, pre, tagpila subong, pre. Tagsin. Siyan ang Tuloy. Medyo mahal-mahal kali action, pre. Sabagay kay Disyembre mo, no? Tugnaw man sa labot. Ate, mo nang isa sa mga rason may mga pakinason man diri action na Fred subong nga aga at least available na ni mga pakinason ta para sa aton sining mga kauturan nga temprano pa magapamalaklo no medyo hinay-hinay kita diri kay naglabay nagsunod kita sa ice kagina mo gina-deliver ba lang ang mga ice si madam mga baligyan naman nga mga pakinason ari ang pakinason ta punaw no? Punaw yan, tagpila sa bugday. 80 kilo. 80 kilo sang punaw action, Fred. Gagmay, pili ka lang di. And may iwaw ka namin siniyaw. Wala mo nylon shell, no? Nylon shell, pangita ko nylon shell. May ara kita. Why nylon shell kay iwat na to sa amon sa Sarabia. Iwat kayo action, Fred, no? O, kalabanan sunan, nylon shell, sinigarana eh. Nylon shell, kalabanan, hinigaran nga delivery. Ngita, takaroon sang nylon shell. Ang available subong niya, maning ginapangita, pero mini Jumari Balaksyon na, Fred. Bagungon. Ari ang bagungon. Tagpilang bagungon, ay? Tag 40 ang kilo. Tag 40 ang kilo. Pero namin action, Fred, ang bagungon kay limpyo niyo mo. Kalabanan sa bagungon, normally action na, Fred, halin siya sa punong, kaghigad sang suba. Namit na butang gata. Oo. Tapos, lips to lipod, bala? Baw, puti ka namit, nanam. Nanam, kapin pagidang sabor niya action, Fred. Medyo araga-agaw ang tamis kagang iyang parat. Kag makahambal kaya lips to lips, kita nga doha. Puti ba? Magluwas sini action, Fred, Mga available yan diri, mga tinala na yung green shell o tahong guro niya. Tahong. Oo, tahong ni Day. Tahong na saya. Tahong. Pila ang tahong? 50 ang kilo. Tag 50 ang kilo sang tahong. Pagluwas diri may ara man action, Fred. Tinalang sisi. Kilawon ni, the best man Tag 20 ang baso. 20 ang baso action na, Fred, no? May araman diriya pasayan si madam. Kag may kasag gagmay, no? Kiyot nga kasag mo ba? Di niya ang kasag mo, madam? Sa Ibi Magalona. Ibi Magalona man action, Fred, ang kasag niya. Ang kasag niya, tagpila subong? 100 ang kilo. 100 ang kilo. May putian ka, nga pasayan. Available sa subong sa iya. Tagpila ang kilo na? 280. 280 ang putian sa amaning kamulingking kadako, no? Action, Fred. Available subong. Pero gidya sa limbiya nga dagko nga kambulag ko kadako
Pwede ka mulingking ni siya. Tag 280 kay Madam. Halin, action na Fred, sa banwasang EB Magalona. Ang ibi magaluna, makasag na damo mo. Animan, damo na. Barato pagkasagda. Yes, barato pa. And at the same time, action Fred, mataymingan ni mga dagko. Bala tambok, bala action Fred. The best pagid ni para sa aton sining mga Ang mga kasag gagmay, butahan mo tambo, bala? Kagatan? Baw, kanamit. Oy, Amo nang daw ginapulo pagita sa ginawa ko. Basta nga, husto-husto ginang gata, bala sa kuan, tambo, pagkatapos may kasag. So sa kanamit ipamahaw. Animan, amo ning isa sa pinakamatahom, matamis, kaunon. Kaga, the best man action na Fred Kitty, tambo. Makambal kaya, tambo yan, medyo danlog jutay. Basta magdanlog sa buta mo takway. Oo, butahan Butahan mo okra. Oo. Para namit. Yes, timing, no? Kagina to, nakita naman nato ng siyempre, dabo man itong mga okra available skilled sa merkado sa may Sibi Ramos Dampi. Amani ang mga available ng mga utan action Fred, no? So, for amani ang pinaka mga sitwasyon diri sa Burgos sa public market, nalakip na ang sitwasyon sa syudad sa Bacolod. Ang kalabanan sa mga display subong action Fred, panguros kag tilapia. Ang tilapia 180 pero dagko na siya kayo, no? So for action Fred, no, ang observations ang patrol ang ginadulong sa inyo sang Santon Plus Herbal Coffee Mix amani ang kape. Sini kapapakod, kapabaskog sang aton tagsa ka mga immune system. Regladri sa patrol with action ninyo. Bugina ang ka-aksyon nyo, aksyon. Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:22 na. Kanamit ipamahaw, no? Amo ni nga matulutugnaw ang kaagahon daw kanamit ipamahaw karon nga aga. Ano abi kon manugba ta baboy, gapahubin pa, no? Mga 1 kilo bla, sugba mo sa kagi sausaw sa sinabakan. Namit niya ng pagbakit mo gaaso-aso pa bla. Tapos may sinamakan ka, may kutitot ka, isulusaw-saw mo na siya, kagusangon, ng garaguso gidagaya, baw kanamit no? Gapanagganten ang laway mo. Kanamit ipabahaw karon nga aga. O sige na, bugtaw ron. Una nga hutong sang aton sinipag, pulo panamyaw karon nga kagahon kay Alex Muntisa. Si Milili Uligo gabugtaw na. Si Delilah Taylor. Si Judy Dunn. Correct ni pag-pronounce sa apelyido mo. Gamonitor ka dila sa Texas. Kamusta dang Texas? Kay Miriam Panagiton. Kay J. Alpon. Kay Pile Proilan, kay Moon Lisay, kay Juan Roberto Nanet Delioso Sr., kay Jesus Bangkoy, kay Philip Lauriente, kay Oma Lumina, kay Victor Tugap, kay Alex Puentes, kay Sinaida Tumayan. Good morning lang. Mayo lang nga pag-monitor tagsagid kagkaagahon. Una palang inaangawot nga sang aton sini nga pagpulupanamyaw sa aton mga tagbalamati. Ari anayo, sa panahon sa pandemic, kinanglan may ulo income. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala pagla
liwanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Estasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid Sa Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na. Kamusta ang tikang sang panahon? Gatulo-tulo gyapon ang ulan. Till end of frontal system ang nagaapekto sa Southern Luzon. Northeast monsoon o kon ining amihan ang nagaapekto sa Northern kag Central Luzon. Magalumon nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan kag subuman maka-eksperyensya kita sang magalumon nga panahon sa Bicol Region, Oriental Mindoro, Romblon kag Marinduque. Kasarangan tubtob mabaskog ngangin ang mag-apekto sa sidlangan pakadto sa naamina na sidlangan. Ang mabatyagan kag kasarangan tubtob mabalod naman ang kadagatan. Amo ini maay na lang niya nga wala sa mga low pressure nagkalatunaw. Ini blang malain nga panahon kon inkwentuhon niya matugnaw nga panahon gakalusaw siya, nagakatunaw siya. Kabay pa nga magpadayon ini para nga hindi man kita maka-experience liwat sang diha makapag-antos
Sige pang bulig naton sa nabiktima sa bagyo dito sa Luzon. Hindi kita gusto nga another naman arang kadahon kita sang another kalamidad. Pangamuyo lang. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:30 na. Kay Grace Paz, good morning. Kay Albert Juan, kay Roderick Ongon, kay Jocelyn Arisibita Ulak, kay Agtuto Salmonte Francis, kay Erne Odasco Lidas, good morning lang. May lang nga pag-upod sa aton, tagsagid kakagahon. Abaw, pagkatapos nga sunugon ang 7.5 bilyones nga mga droga, ning illegal nga droga, ang presidente. Si Presidente Rodrigo Duterte, liwat naman nga nag-arangkada silinya sa mga kapulisan. Lotanga ang mga sospetsadong drugista kon mabutang sa peligro ang kabuhi ninyo. Siling sang presidente, ako ang matubang sang responsibilidad. Puerte, no? Ugtem ang presidente kon illegal nga duga ang paghahambalan. Sa likod, nga porte man ang bagbombardiyo saya sini away o kondira kontra druga nga gina-criticize ini sang grupo sang human rights, hindi lamang dire sa pungsod Pilipinas kundi sa iban pa nga mga kapungsuran. Basta gani illegal nga duga gapangusanggid si Presidente Rodrigo Duterte. Ako niya ang responsibilidad sina. Mga extrajudicial killing, aligasyon pa malang ini, wala mapamatudan ang nagkalatumba. Ginatos, linibo na ang mga nagkalatumba kaginatudlo sa human rights extrajudicial killings ang nagakatabo. Nag-inta na ang iban nga kapungsuran. Wala pansin kay Presidente Rodrigo Duterte. Pasaka lang kamukaso at tubangol na galing ina ni Presidente Rodrigo Duterte pagkatapos ang iya sini termino hasta na malang 2022. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Karon nga adlaw Sabado pero hindi kamo magkabalaka, abierto ang Life Extension Clinic nga agod nga magbaton sang ila sini nga mga customer nga luyag magbakal sang ila produkto. Bakal kamo sa Life Extension Clinic sining ila produkto, ining vitamin hormone, ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Amo ining ginarekomendar sa mga medical doctor bisan sa iban nga kapungsuran ang panawag sini Super Life Extension Vitamin D3. Ila ini nga ginaabrihan ang ila klinika para nga makabakal kamo pangdepensa sa mga balatian. Ang balatian nga nagtapik na sa inyo lawas, kag ang balatian nga mahimo magtapik pa sa inyo kalawasan. Labi nigid ang COVID-19. Amo ini ang Life Extension Vitamin D3. Kita mo panawag sa ibang nga pungsod, super ha? Life Extension Vitamin D3. So abierto sila, pwede kamo kabakal. Pwede man mabakal ang Life Extension Vitamin D3 sa Sensor Drugstore, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Dire sa Bacolod, ang Life Extension Clinic Karalang sa GE Esteban Building, Lacon, Burgos. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na ang iba naton karon nga mga talamyawon kag pila pagid ka mga balita ibalik naton karon dugay-dugay. Morning lang kay Engineer Mungkada, kay Judge Snap Diamante gabugtaw na ni, kay Bitilaw sa Binalbagan, Ruben Tampos ang LTO tulog pa kay Sabado wala opisina, kay Dr. Ray Valencia sa Binalbagan, si Pare Remias Arroyo sigurado gabugtaw ni siya. Idlaw nako kay Roy Marino ako kita, kay Raul Alibugas na lumda kahumlad Canada sang imo sini mga pagkaon, kay Pare Erning Hurilia, kay Pare Estoy Querido, good morning. O kabustada ang mga grupo
si Parinik Barca, Cano Rivera, James Matalagsa, JC Sindico, Munsing Siokon, kay Joel Perido, kay Roger Aguirre, kay Lore Apurado, kay Jubert Carion, kay Mayor Boning, kay Jutay Pascua, kay Lorini Canson, kay Buni Advincula, kay Bibi Tan, good morning, kay Engineer Nariel Bantay, kagwa Canada, kay Jerome Solinap, kay Nini Patod Asburgos, Kiay Canada, sa Merkado sang Burgos. Dali lang hindi magalin kay mabalik pa ako pagkatapos ng aton paid program. Please stand by. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Red Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sagsay ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampenaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema.
Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla San Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Red Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsay anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamangitan palamati. Ay inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Nabilin, isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan. Mga bulubalita, bati COVID-19 ang pagsinumaganay, pagwasanay na sang pila ka mga statement dire, statement dito, nagabinunggoanay, sino ang dapat patihon. Amo na siling ko kahapon, bla. Siya na'y Vice President Gio Marbinay umintana, sila niya maghatag mo statement. Abi, isahan nyo, meeting kamuanay, ang komunikasyon subong puwerte, kalapit na lang, ara lang sa imo ogsaran. Anong nagkakatabo? Lain ang statement sang isa, lain man statement sang isa. Magsiling si anyo, pwede na, kasulod ang minor de edad, upod ang ginikanan. Pamatian mo piyak to, gasiling man, hindi kami magpasugot. Kung pamatian mo man, ang departamento sang ikaayong lawas, lain man, ang ila sinipahayag. Nya abi, isahan ninyo? Ay ano nga plastada ini? Daw hindi maintindihan. Ang mga mayor sa Metro Manila, unanimous nga nagbutar man, batok sa pagtugot sa minor de edad, nga magsulod sa mga mall sa posible pagsaka sang COVID-19. Ang Health Department nag-oppose man ang ila sinipananawan posibilidad base kon ang kabataan iguon man sang kagaw.
si Metropolitan Manila Development Authority General Manager Jojo Garcia nagpalayag nga ang mga alkalde magapamati ini sa rekomendasyon sang Philippine Pediatric Society nga ang minor iban ini sila sa mga mall. Yani lipay na tong kabataan, no? Sila niya ba do tsansa, makasulod ang kabataan sa mall basta upod ang ginikanan kag may guardian puwerte. Di lain-lain ang panindugan, isahan nyo lang ha. Gusto man to, siya na ay Vice President Jejo Marbinay, isahan yung tindog nyo para nga ang tao hindi man magsalangisag. Diin ang dapat sundon, diin ang hosto dire sa mga palayag sa nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:51 na. Oy, sa panahon sa pandemic, kung wala kasinuptan, delikado ang mga mangungumat. Agapasumbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Hindi lang pila ka mga pamalatian ang nag-igo sa aton. Oy, pati ang African Swine Fever. Padayon nga nagalapta sa bilog nga pungsod Pilipinas. Perti na ang pinatyanay sang baboy. Nagdangat na sa 403,206. Amo ining palayag sa Bureau of Animal Industry. Director kag Chief Veterinarian Ronnie Domingo. Ang figura nagarepresentar ini sang 3.6% sang 11.27 milyones nga total hog inventory. Grabe no. May COVID-19 na, mga sapat inigo pa sining pamalatian ang African Swine Fever. Porte. Inigo ya pinaka ulihing datos sang gobyerno. Inigo ini ang pamalatian sang baboy sa Napulo ka riyon, 32 kakaprobinsyahanan, 378 ka mga kabanwanan, kag 2024 ka mga kabaranggayan, apektado na sining African Swine Fever. Daw gina, nagakatabo sa pungsod Pilipinas man? Daw hindi amuhaw. Ginaayam kita sang mga pamalatian at kalamidad. Ano ang natabo? Wahapin sa pungsod Pilipinas. Perti na. May ginatubang kita diri nga balatian, lakip na inigo ang kasapatan, pati pagkaon sang katawan, daw ginaigo na. Ti mag-amo ni, hadlo ka naman, pero ginapabugal naton, diri sa aton, wala kaso. Wala iya sang African Swine Fever, dire sa aton sa Visayas. Ti mahimo nga ibwal ning presyo sa baboy dire. Mabakal baboy tadi, wala tadi balatian.
daw ginakaluyan man ang Negros kag syudad sa Bacolod. Kon bagyo, ginalapaw-lapawan man kita. Kon sa mga pamalatian sang sapat, wala man diri sa aton. Daw ginakaluyan kita, portiguro magpangamuyo ang taga Negros kag taga Bacolod. Sige-sigihon talang ni. Pero, hindi man kita magkalipat sa ginaigo bala sang mga kalamidad padala kita bulig. Nami gimana? Nami ikon magpadala ka bulig kung kabulig ka kanami batyagon. Labi na gid subong nga kinanglano na sa aton mga kauturan sa mga lugar nga inigo sang bagyo. May lang gani kay daw medyo ang mga low pressure area nagkalatunaw. Baw kun umigo pag sa liwat sa pungsod Pilipinas, puwerte na kuntani ang aton sini pag-antos. Ginabayo kita sang kalamidad. Sudlan ka sang COVID nga sa subong, puwerte pa. Hanuson ka sang asod-asod nga bagyo. Hanuson ka sang nagkalain-lain nga mga pamalatian. Sos, daw hindi ka makatibawas. Puwerte ang nagakatabo. Ang siling sa ibangan sa mga katigulangan, niya sign of time sina. Daw signos na sa panahon. Kabay pa. Hindi lang anay. Amo nang siling ko, basi at tao nagakalipat bala kung kaysa. Amo na nga sa isa kaadlaw, sa 24 oras, halin pagbugtaw nimo, bisan makadali lang, abi tulutangla matos babaw, magkutib-kutib sa baba mo, iba nagakalipat na. Kung sobrang kalipayan, gakalipat ka naman. Kung sobrang manggad, gakalipat ka naman. Madumduman mo lang siya kung puwerte ng problema. Kung ara ka na sa ipit na kaimtangan. Kung nagatinga ka na, madumduman mo siya. Pero kung namungaya ka, kung ara ka sa kasadya, lumos ka sa kalipay, lipat ka saya. Amo nang siling ko, hindi man makapoy, wala man gabayad, magtangla to saya, magpasalamat sa anuman nga grasya. Galing kita kung kaysa kung lumos na hamungaya na ginang pagpangabuhi porte ng pagsinadya, dugangan pa sang pila ka mga bisyo, gakalipat kita kung kaysa. Ginapahanumdom kita. Dali gilang na, araw-araw na nga makaguba gina sa schedule mo. Ang pila ka minutos nga pagkutib-kutib, nga pagtangla dito sa ibabaw, kamuho. Aber, subong na. Makita ta na ang pila ka mga paganos aton sang kalamidad. Sa wala ka pa maigo abyan, aber, ako niya pangabay manang. Base kon pwede, makatangla kahit makadali dito sa ibabaw. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na. Standby na. Mabalik ako pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask.
Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka.
Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ayo, good afternoon dira sa Minnesota. Hapon sa ila. Kay Giselle Franco, kay Manjo Arnijo, kay Lorito Armas Bidaha, kay Warlito Nisha, kay Imbong Jocampo, kay Melchorita Pereira, kay Erwin Gonzales, kay Edila Osda. Good morning lang. May lang nga pag-monitor, inupdanay kita tagsagid kat kaagahon. Mabalik pa ako pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo bakolod man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampigan padayon aksyon radyo pagkolon nun kag negros sanon inyong pamatian istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran magbakod nga prinsipyo reporter handa sa serbisyo kahapon karong kag sa gihapon kita magapadayon tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita na may dala inspirasyon aksyon radyo bakolon man sa gihapon padayon aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadampiligan padayon aksyon radyo
balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsay anong nakalintangan. Responsable at ang balita, kagaya na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Kay Bibi Badaw Isod, kay Alvin Alejandro Evangelista, kay Jose Mungcal Torilla, kay Cory Bidahada, kay Malon Brando Destacamento Jr., kay Dina De Crepito, good morning lang, kay Josette Baguad de los Reyes, morning. Diri kita, balita naton sa puwersa sa aton kapulisan, dugang nga pulis para sa simbang gabi kag pulis visibility, ginahulat sa BCPO halin sa EOC. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Aksyon na Friday, good morning report kikan sa Bacolod City Police Office dugang kapulisan para sa ginapaabot nga Christmas kag New Year agud magbantay sa mga shoppers diri sa syudad sa Bacolod. Ini ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, Public Information Officer sa Bacolod City Police Office. Ini man action threat ang rason kung nga ginahingyo nila nga kung mahimo ang katunga sang 144 ka mga PNP personnel nga nagaserbi contact tracing ang ibalik sa mga police station agud nga maghatag mandugang nga porsa sa patayunon nga police sa visibility. Ilabi na action threat sa nagahilapit nga simbang gabi nga magasugod sa December 16. Sunod kay Pico Action Friend, magabutang sila sa mga kapulisan sa mga terminal, malls, simbahan, kag seaport, agud ipasiguro nga maging matawhay ang pag-abot kapag sakay sa mga pasahero sa din ini sila bagapuli sa tagsa nila sini ka mga puluyan. Ginawalat ni Pico ang mga desisyon sa Emergency Operating Center o kon EOC nga dili na destino ang 144 ka mga kapulisan nga serbi contact tracing. Madamo iya sa mga tao nga nagadagsa sa Bacolod, Subong. Considering nga sentro ang aton syudad, we will be deploy naton sa mga rekorida, mag-deploy kita sa mga police assistant desk sa aton mga terminals. Kaya sa Subong madamo nagamatamat na biyahe. Do hindi gin man amo sina ka damo kumpara sa normal situation, pero mas ipapano Action Eric nagamatamat naman sako ang aton nga mga shopping areas paglagin naton sa MGCQ. So hoping na mas kitunga lang tani maamat balik sa
sa aton, labi na gid mag-start na ang aton yang simbang gabi Action Eric. Kung pwede man na siguro sir kabalik next year kung in kaso por kaso matapos sir? Yes, Action Eric, labi na gid subong ti may development na sa aton nga mga vaccine, hoping makaabil ang Pilipinas sina. As frontliners, isa kita sa mga priority. Maaton silang mga trabaho na pabayaan na sa aton nga mga kapulisan bangod nagbulig man kita sa kampanya against COVID-19, Action Eric. So hopefully sir ang request nyo ma-grant ini as soon as possible kasi tuod man kinanano tagi man ang pulis subong sir sa mga dalagko dili nga mga lugar sa Bacolod. Yes, but again, we are not putting pressures. Kita nagapilar lang sa ila kung pwede. Kaya kabalo kita nga laing man kung pulis na nagakandak sa contact tracing compare nato niya sa mga civilian. Kag mahapos nato mapasunod, mahapos kita mapamangkot, kahapos magawa sa mga information kung pulis considering nga may ara kita ya background as to investigation. That is why hindi lamang diri sa Bacolod kundi bilog ng Pilipinas may ara ni kita ya contact tracing teams nga ginaman nga supervise sa ato nga kapulisan Action Eric. Police Lieutenant Colonel Ariel Pico, Public Information Officer sa Bacolod City Police Office sa interview sa Action Radyo. Ang inyong aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Action Radyo. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:16. Kay Mirna David sa Hinigaran, good morning Happy birthday ko no kay Ricky John Magwad, 21 anyos na. 21, oy, 21 iyagid ka adlawan karong adlaw. Sige, happy birthday da. Oy, pangapi-kapi anay ka mo. Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Labi na gid ko may mga Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magdala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsay anong nagkahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayo na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Madayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng Roldan Rabilio, kay Di Anton Diaz, kay Tony Diaz, kay Melvin Peñapel, kay Aida Alunan, kay Josette Magua de los Reyes, kay Dodge Dalidada, kay Sinika Mahilom, good morning lang. Oy, labay man ang akon kung may mahikapan ka nga bukol sa lawas bala, abyan, hindi nyo pagpadugaya basi mangin malignan pa ina. Standard time, las 5:24 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 14-19. Una nga bula, resulta 14 kag 19. Second draw, ikadua nga bula, 1-18. Ikadua nga bula, resulta 1 kag 18. Third draw, ikatatlo nga bula, 21-37. Ikatatlo nga bula, 21 kag 37. Rekta kita.
Yari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 645 kita, ang jackpot dako na 136 milyones 156,976. Kombinasyon in any order 10, 44, 32, 18, 14, 8. Resulta sang 645 10, 44, 32, 18, 14 kag 8. Saylo kita 658 ang jackpot 85 milyones 212,111. Resulta in any order kombinasyon 2, 29, 35, 43, 26, 18. Kombinasyon sang 658 2, 29, 35, 43, 26 kag 18. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:26. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang perti kay iso gid mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung sila start? Gaspila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sang imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Di pa kita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na-rescue namon sila. Nagkakurog-kurog. Idala namon sa police station. Nagkurog-kurog tapos yung niwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do tarapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang perti kay iso hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Tigindala ko di sila sa balay, kay ginpaliguan, kay gipang losyunan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghuti kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ila lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela nang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon.
Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Diyan kami alas 6 puli. Mga kami alas 6, hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ilagi na himo kung adlaw. Pero siling ko simbagi kamo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, laway sila ganang biskwila. Ngod nga kung tudloan mo ko sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang talibong ni Mano. Itanday sila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka, ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka kalipay namon kag may naluwanon gid nga bulig ninyo no. Kung hindi pinagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sini kay hindi kami kasarang magbakal gid sir. Nabatian ko kay Action Parade sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga maka-share sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayos ang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Nag-text naman ako, maldita. Pwerte siya ako maldita ba? Sa Hong Kong. Diri kita, report naton sa City Hall, Bacolod City Administrator Imang, ginkalipay ang positibo nga sabat sa mga BPO company sa apelasyon nga hindi magpatigayon sang face-to-face nga Christmas party. Detalye sini upod kay Action An Dipensor. Action An, please go ahead. Mayong agaksyon na Fred, ginkalipay ni City Administrator M. Ang ginhimo nga pagpasiguro sang tanan nga mga BPO companies diri sa syudad sa Bacolod nga sila ang hindi magpatigayon sang physical o kon face-to-face nga Christmas party subong nga bulan sang Disyembre. Suro kay ini ang positibo nga naging resulta sang iya ginpatigayon nga meeting kaupod man sa mga opisyales sang amo nga sektor. Sa piyakabahin, liwat man nga ginapanawagan ni ang kooperasyon sa Bacolod noon angot sa pagsunod sa ginapatuman ng mga regulasyon ilabi na sa minimum health protocol sa tion sang Christmas holiday celebration agud napaiway ang liwat nga pagtaas sang kaso sang COVID-19 pagsulod sang 2021. Balita gikan sa City Hall, una sa balita una sa Action and Defensor. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:33. Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako galing si Shirley. Permigid akong ginatubo. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba ng mga bata man nga mas need na pero kamo nang blessed kamo kami amo kamo na ginhatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko ti ko sing ulihi nabatian mo sa Action Radio kay Tita Wilma
pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Di mo na ginhalay ko sa katulog ganyan ko mag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaloyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo kaduan Ma'am Mula kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ang mabuligan. Ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat kay sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Kamusta nga mga Pinoy da? Kamusta ang pangabuhi da? Mabalik ako pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mabatian, isang... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic.
Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod, wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagbayin na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Maayong hapon naman sa itong mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. Hilin tikaw, Goody. Diri kita. Pulis Anokpo nga nagpositibo sa COVID-19 nagdangat na sa 37. Si Aksyon Brian Mordin may report. Aksyon Brian, please go ahead. May aksyon na Fred, nagdangat na sa 37 ang mga kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office o Nokpo ang nagpositibo sa coronavirus o COVID-19. Sa datos sa ginpalayag ni Nokpo Deputy Spokesperson Police Lieutenant Abigail Donasco, isa lang sa 37 ang nagapabilin karon sa isolation facility. Sunod pa kay Donasco, halos ang tanan nga nagpositibo, nagbalik naman sa ila sa trabaho matapos nga nag-alalayo ng mga ini. Dugang pa sang spokesperson, ginatungaan nila nga hindi na madungagan pa ang 37. Liwat man nga nagpanugyan ang mataas nga panguluhan sang Nokpo sa mga kapulisan nga dapat maghalong gid agod nga hindi matapikan sang nasambit nga kagaw. Inang balita, ini sa Aksyon Brian more than nag-report. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:44 na. Mga blatter entry pagkatapos ini.
kaya namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Evergreen Herbal Cup. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo-tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC,
kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa pato. Upod kita kay Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Action Fred, 37 tanan, no? Ang curfew violators diri sa siyudad sang Bacolod. Ang may pinakamano, madamo nga nagkaladakpan ang police station number 1 nga mayara 15, ang pinakanubo diri station 4 nga mayara man duha Action Fred. Sa lugang paginaton nga balita, arestado ang 70 anyos senior citizen matapos ginserbihan sang mandamiento de arresto sang mga kapulisan dara sa area sang Brook Riverside Zone 2, Barangay Panagod diri siyudad sa Bacolod. Ining suspect ang kilala kay Anastasio Mesa, 70 anyos, residente sang amuman nga lugar. Sunod diri kay Police Executive Master Sergeant Rami Saison, ang Chief Intel Operation sa Police Station number 3. Ining si Mesa ang gindako pagiman sa warrant of arrest pa sa kasong Republic o na violation sang Republic Act 7610. Sa diin ang ining warrant of arrest ang gin-issue ni Judge Marites Gumahin sang RTC Branch 51 na pinsan October 14 of 2020. 180,000 pesos ang ang piyansa para sa suspect. Samtang sa station number 1 arestado man ining si Marcelo Asis, 30 anyos, residente ni isang barangay 12 matapos gindakop man sa mga kapulisan dira sa area sang barangay sa Cottage Road. Diin ining subject o kung nang nga suspect ang ginaresto paagi man sa warrant of arrest sa violation sa RA 10591 ni ang comprehensive firearms and ammunition. Sa din ng warrant of arrest ang gin-issue man ni Judge PB Garganchel Balbin, ang presiding judge ng RTC Branch 45. 120,000 pesos ang piyansa para sa suspect. Rekta sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Kay Flora May Bacoli Mirasol, good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask.
Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng 1 parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Standard time on minuto ang nabilin mapangot kita sa tak na alas 6. Morning lada kay Maria P. Marabilia sang Palawan. Standby na sa aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,